Sa iban pa nga balita, 37 anyos nga babae kag ginapahayag kirido sining updanay sa isa ka lodging house sa La Paz, ginpadakop Sambana. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Makit-an sa sining nga video ang pag-aresto sang kaburisan sa babae kag isa ka lalaki sa isa ka lodging house sa distrito sa La Paz, Biyernes ng gabi. Ginkilala ang babae kay alias Lynn, 37 anyos, isa ka online teacher. Samtang si alias Junjun ang lalaki, 30 anyos, isa ka seafarer. Ang duwa, ang ginpadakop sang 40 anyos nga si alias Boknoy, isa ka engineer OFW sa Dubai, kag bana ni alias Lynn. Nakabaton sang tawag ang pulis paagi sa 911, halin ka alias Boknoy, kag didto ginkasa ang pag-aresto. Ang malain pa, ang salakyan niya ginsugat ni alias Lynn sa iya ginapahayag grido antes nag-check-in sa lodge, ginapanagiyahan sang iyabana. Una nga nagpahayag ang siman nga single ini apang sa ulihi, natukiban nga pamilyado man gali. Single man ang pakilala sa maestra sa kirido nga siman. Enero lang subong nga tuig sila nagkilalahay. Isa ka bulan sila nagkilalahay. Tapos amo na nanghagad na si girl kuno. Sige nanghagad gido kay ginako man ni girl. Ano bala ang ginaobra sang isa ka babae kag isa ka lalaki sa pagsulod didto sa isa ka lodging house. 2024 sang una nadakpan ni Boknoy si Lynn nga may ginatabong nga lalaki. Gani nagpasa kaagad din isang reklamo nga adultery sa diin. Nakapiyansa na ang mga ginareklamo. Una kuno to dugin patawad niya na, dugin tagaan niya chance. So tulad nga nadakpan niya naman niya do tamada na siya nga tagaan sang chance kay gusto niya na nga padudlaw. Upod Caramel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.